bayan, numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Bacolod, magapabilin sa Alert Level 1 tubtob sa Abril 15. Anay preso, patay matapos nga ginluthang. Sa balita nasyonal, depektibo nga balota para sa Mayo 9 eleksyon, naglambot na sa 179,000. COMELEC, ginbag-o ang format sa masunod nga presidential debate. Maayo nga Bacolod, may gagabilog-gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Abril 1, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahat. Yes, good morning na mga ka-action. Good morning, Action Doors. Yes, maayong aga gid Action Boy kag sa mga ka-action ta. Good morning sa Yes, inyo. oo, kag-happy. Friday! Thanks God, it's Friday na naman, Action Boy. And it's the first Friday of the month. Yes. First day of the month. Yes. April Fool's New Day. month. Oo. Di ba mo na subong? April Yes, Fool's. April Fool's Day. So, damo ka naman ikaw mabasahan sa Facebook, Action Boy, nga mga basta, Mga mga muna. tinunto. Tapos ikaw damo ka naman yung mentuan karon. Hindi lang tamang hinto. And Kasi, dila- kasi magbalik sa aton lang. correct. Ay sa aton galing nga mga ka-action dabla. Kundi may page kita sa Action Radio, no? May page kita. Pwede kundi gin-like nyo na namo, gin-follow, follow, kag follow nyo na di ba? Kung pwede, i-unlike anay. Tapos, Pagka-unlike, doesn't i-like liwat. I like liwa. Tapos kimagawa na dahil may mga notifications mo. Oo. I-on mo na ang notifications para nga every time nga mag-live Live kita, ang Facebook. ma-notify Ang ka. action. No? Yes. So i-unlike mo siya anan and then like. Oo. Okay? So, hindi ka malipat nga mag-like liwat ha. Basta Oo. laging unlike. Basta pag unlike mo, hindi ka naka-like bla. So i-unlike anay, then i-like liwat. Oo. Amo na siya. Para updated ka sa mga Updated balita. ka para ma-notify dahil si mo. I-on mo na may aranda sa hindi bla may aranda dahil nga notification. Notification bell. Notification bell. Kuha mo na sa dahil. I-on para nga every time nga mag-palayag kita, ma-notify ikaw nga ara na ang Yes. Action Radio Bacolod. Okay? Okay. Sige. Kag sa aton nga mag-action dra, pwede magyapon like, share and follow no sa aton sa nga Facebook page. Sa kay Chez Zamora, good morning. Kay Tia Kim Iriman, kag kay Lester Ray Benitez. Oy, good morning sa imo dira, no? Udto nito grosila manog panyaganan ni siya. Thank you gid Lester for the stars nga ginsend. Yes, salamat. Dennis Richard Tibor Roma, magandang araw po sa ating lahat. Huwag na po nating palampasin ang araw na ito upang pasalamatan ng Panginoon ay sa panibagong araw na ito. Happy birthday sa kay maninoy mo, Michael June Season. Oy, happy birthday. Yes, happy birthday. Amo na galing lagaw niya to sa dumagakwan Muto sa Oriental. gali, magluwas nga magkuha sang passport. Stand by na mga kaksyon sa aton mga balita lokal. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 5 minutos sa nagaligad sa tak ng alas 6 sa detalye na sa mga balita lokal. Magpabilin sa Alert Level 1 ang siyudad sa Bacolod umpisa Abril 1 tubtob 15 sa sininga tuig. Alert Level 1 man sa Ibi Magalona, sa siyudad sa La Carlota, Pulupandan, siyudad sa Sagay, kag Banwasang San Enrique.
Ipatuman man ang alert level 1 sa Aklan, Guimaras, Capiz, kag siyudad sang Iloilo, kag sa San Jose, Sebastes, Antique. May 15 naman ka mga LGU sa probinsya asang Iloilo ang ipaidalo man sa alert level 1. Nagapabilin sa alert level 2 ang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, kag Antique. Ini ang ginanunsyo naman ni Presidential Spokesman Secretary Martin Andanar sang kagabi, base man sa desisyon sang National IATF. Patay ang anay preso matapos ginlothang sa Purok Boulevard, Barangay 14, siyudad sang Bacolod sang Miyerkules sang gabi, Marso 30. Ang biktima ang ginkilala kay Jeremy Maslog, 21 anyos, nagapuyo sa mga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Romel Sarona, sakay si Maslog sa iyang motorsiklo, pauli na kuntani sa ilapuloyan sang ginlothang sang wala makilala nga persona. Sa mga insidente, napatay si Maslog matapos nakaangkon sa malubha nga pila sa ulo. Illegal nga droga kag ang record sini sa ginaligar pagpangawat ang ginalantaw nga rason sa pagpatay. Na-recover sa lugar sa insidente ang duha ka basiyo sang kalibre 45 nga armas lothang. Samtang sa duga naton nga balita lokal, personal grudge kag droga ang gidalantaw sa Police Station 1 sa kamatayon ni Jeremy Maslog alias Tisoy. 21 anyos kapumuloy sa Purok Boulevard sa Barangay 14, siyudad sa Bacolod. Ini inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station 1. Si Maslog sa manunduman gintiro ini sang isa ka wala makilala nga persona. Gamit ang kalibre 45 nga resulta siya sa kamatayon. Suno kay Sarona, ginasukot si Maslog sang utang niya sa droga nga wala mabayaran. Duha pa ni Sarona ang biktima yala sa drug watch list sa Police Station 1 bilang isa ka street level individual. Magluwas ni ginalantaw man ni Sarona ang posibilidad nga may nakaaway ini. Bangod ginareklamo kay napasibangdan siya nga amo ang nagapangawat sa ila lugar. Sa karon nagatipon pa sang ebidensya kag testigo ang kapulisan sa Police Station 1. Sa dugang nga balita lokal, 285,000 pesos nga balor sang shabu ang na-recover sa tatlo ka bypass operation nga ginpatigayon sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA, Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit o kon CDEU, kag Police Station 6. Una nga naresto sang CDEU si John Renz Navales kag JR De La Torre, lunsay nagapuyo sa Barangay Singkang, siyudad sang Bacolod. Nakuha kay De La Torre kag Navales ang 25 gramos sang shabu nga may market value nga 170,000 ka pesos. Samtang nadakpan man sa Police Station 6 si Robert Carino sa Purok Kawayanan o kon Kawayan, Barangay 28. Nakuha kay Carino ang 5 ka gramos ang shabu may market value nga 34,000 pesos. Nadakpan man sang PDEA si Romeo Cabarles, tumandok sa siyudad San Cadiz kag temporaryo nga nagapuyo sa Barangay 19. Na-recover naman kay Cabarles ang 12 gramo nga shabu nga may market value nga 81,000 pesos. Nadakpan man sa balay ni Cabarles ang nagasuyop sa illegal nga droga nga sanday Jobert Amante kag RG Paran, lunsay nagapuyo sa Barangay 19, Ronald Torres ang Barangay Villamonte kag Jake De La Torres ang Barangay Singkang, tanan sakop sa siyudad sang Bacolod. Naaresto naman ang tatlo ka mga persona matapos na aktuhan nga nagapangawat sang kable sa isa ka telecommunications company sa Murcia Alhis Road sa Purok Mainuswagon, Barangay Alhis, siyudad sang Bacolod. Ang maratakpan ang musanday Cesar Alqueza, 25 anyos, kag Rancel Libre, 19 anyos nga pareho residente sa 7th Road, Puente Valla Subdivision, kag si Romeo Paul, 25 anyos sang 5th Road, Puente Valla Subdivision, tanan sang Barangay Takuling, diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 7 Commander Police Captain Elmer Bonilla, nadakpan sang duha ka mga roving guards ang tatlo nga nagapangawat sang kable, kay iban pa nga gamit sang telecom pasado las 2 ang takna sang kagahon Huwebes. Kapin 300,000 pesos ang bilis ang kagamitan ng kuha sang mga suspetsado nga kawatan. Kaso naman nga theft, may angot sa Anti-Pilferage Act of 1994 pasaka batok sa tatlo ka mga suspetsado nga karon preso na sa custodial facility sang Police Station 7. Nagtingob sang puwersa makatapos sang Bureau of Fire Protection Bacolod City Central Fire Station sa Barangay 8, siyudad sang Bacolod, kadungan sa katapusan nga adlaw sang Fire Prevention Month nga gintambungan sang pila ka opisyal gikan sa local government unit sa siyudad sang Bacolod, BCPO, NGOs, volunteer fire brigades, rescue groups, community fire auxiliary groups kag iban pa. Sunod kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi, sa pihak sang pagpanghanda sa bilog nga bulan ginkalipay sini nga wala sang
dako nga insidente sang sunog nga natabo kag wala man sang minadula nga kabuhi. Sa human nga hilikoton, ginpasalamatan ni Legazpi ang mapumuluyo matapos ginpamatian ang ila pangabay nga maghalong kag mangin mabinantayon sa tanan nga tion. Epektibo nga balota para sa Mayo 9 eleksyon, naglambot na sa 179,000. Samtang COMELEC ginbago ang format sang masunod nga presidential debate. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Sakay Mary Grace, Eugenio Fermin, good morning sa imo. Eddie Lowe's, kag sinanay niya Sabel, good morning man. Ruth Eriman. Miss Jinky de Alagdon, good morning. Siling ni Dennis Action Dorson niya, naniwala naman kayo na birthday ni Sir Michael John. Happy April everyone. Moment ang balya, Happy April everyone. Happy April. So hindi kali birthday ni Michael John season. Hindi, guro eh. So dong in prank kita. Gin prank kita. Okay. Kaya kita ti pagbasa, basa mo lang tayo kaya ti. Di ba? So, basi ko na ko mag-prank sa imo karon. Umbot lang din. Umbot lang, kung din ka podjuton. Ay, kalay. Yeah. Sa atong comment, din nila tadi mag-prank, kaya malukati, kwanta na diya,
Hindi bla, okay, basi bla kung malang ko mula na sa mga birthday lang basi may prank bla kag hindi ta bla kuan tayo now. Okay. Kaya amigo naton One Ball Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Good morning, man. Yes, good morning. Kay Madam Alma Alvarez Gallo, of course. Good morning. Kay Jose Moncal Torilla from Binalbagan, Homa Lumena. Sige, go. Good morning man kay dali lang. Humalumen, nakanata ko ginasya. Kay Miss Jinky Dialagdon. Good morning kay kay Mr. Bebo Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, and hindi ko mabasa ang sugpon. But anyway, salamat. Lily King. Miss Lily King. Oh. Salamat gid sa 100 stars. Thank you so much, Miss Jinky. Kag si Miss Lily King bala nag-message siyang see you soon. Okay. Bongga. Sige Kay Ma'am Maria Luisa Melos. Uy, Ma'am Luing, kamusta? May ngagada sa imo. Kay Alma Machan. Good morning, man. Kay Joshua Bia, good morning. Ginatamyaw niyo. Sige, go. Ginatamyaw niyo man si Ma'am Van, Miss Jinky, Mga kumari yan eh. mga komares niya. Maayong aga. Si Evelyn ni Pumuseno na laktawan mo guro. Sige lang. Good morning sa mo, Evelyn. Kay Humalumen, Nadio, good morning. Teatro siya sa baba. Abi ko tapos na. Nagsuli. Ayun. Perfect. Sige. Si Lulit Dialagdon kay si Joe Dialagdon may aga manda, no? Sige. Kay Filicula Calzado Sosa, good morning. Erla Vega, good morning. Kay Reynard Halandra, good morning. Monitor lang ko di sa Hilado Street, Bacolod. Good morning lang sa Halandra kag Dagaman family. Good morning man sa taga Purok Progreso, Barangay Sumag. Maayong aga. Mga taga Barangay Sumag, may aga dala good sa inyo. morning. Kay Ma'am Luing, happy birthday kay Leo Ehastro. Hindi niya guro. Diyan yan. Paano yan? Amo na kakuan. Upod na muna. Si Okay. Leo. So, happy birthday, Leo Ehastro. Ehastro. Dadugay kay wala ka pakita sa amo na. Sige. Kay Melvin Peñafiel, good morning man. Kay Neneng Hani, good morning sa imo. Ems Aboso, Mami Ems, good morning. Yes, Kay Atty. morning. Pandan, mayang aga dra sa inyo. Kag si Russell Gomez, good morning man. Nag-appear mo si Russell Gomez nga may ano na sa may ano gani pa na GIF Mga stickers. mga stickers. Wala ga-appear basta ang bata nga sa iPhone laga appear pero sa Android niya. Agale. Doon hindi ko mabatunan. wala di ga-appear mga tingala ko na ganikis nga wala di ga-appear mga amo na bala. Basi iPhone 1 pa nang imo ya. Basi gani iPhone na ano niya. Wala siya ga-appear. Isli na iPhone 15. iPhone 25 lang bala. Wala tulaton tanay kung wala tong ko ang puno na di blang kamera ang drip sa likod lang. Hindi blang nga 2, 3 lang. Hindi ko na gusto ko puno na gyang kamera kay para isahay na lang bala. Di ba? Ay kakapoy. Pero sa akon kamera bla mag presiday day Marnie bla. Bes, iki ko nga nabi picture ko na yung kamera ko gamit. Nano mo ning kamera imo ka blurred. Kay vlog amo gali niya dapat bongga ng mga camera kay kinanglan mo na especially subong. Mga may ano subong. Ay sa Monday. Kinanglan mo sa Monday. OMG. Doon na pressure siguro sa Storyahan tara karon storyahan karon. Doon na pressure siguro sa imo. Pressure siguro ay. Yun nga ako pag siya daan mag-story pa ko daan. Ako play yung door na kausap mo kanina. Kalain mo ba? Ay gala. Amay guro ay kadtuan tanong ni guro. Ya ko punta mo na ngayon. Ya puntahan mo na nga para matapos na to. Kalain. Sana. Sige. Oy, from Kuwait, Nigel Action Boy, si Neneng Hani. Good morning. Dira sa mga good morning dira sa Kuwait Piyak balay. Piyak balay. Sa kaya Teresa Linah Kayaw, good morning man. Kag kay Jean Borom, ang aga ining akon kumarin ni mo nagpa Australia. Wow. Australia. Matanaw sa sang anong ganit nang kuana kangaroo. Wala. Hindi mo lang may kangaroo na. Ano na muna sila. Isa to, hindi pala sa Australia, sa dalan lang, isa sa kangaroo, aras tunga dalan nga. Ay, Lumpat-lumpat. Oo. Hindi pala daw muna itong ila.
Tapos Ang ang buta, ano agarong na ulit. yung gani ang lugar, yung damo naman niya crabs, gatabok sa dalan. Ibi magalaw na? Ay, yung mga lura talaga. Sa din. Gagmay siya nga. Ay, hindi ba siya gagmay, gid? Basta mga crabs, mayroon na nga lugar, nga gatabok sila sa dalan. Tapos, amo na, kinang, nang ano, gida, malas, kag gida ako maabtan mo sila nga, sila blauna, makatabok Ked- sa imo, kedugay. kay kinanglan mo gid magpundo. Ah. Oh, kala imong pang tapakan sila, di ba? Wala, yung gali nagahapok bro. So, amo na pundo, gid. Amo nang problema, to sang mga tao, sa isa Ah. sa isa ka pungsod na may lugar, da nga mo na, gatalabok ang mga crabs. Ah, Ay, bongga sila, no? Hindi mo na sa ibi magalaw na. Kalay. Stand by na kita sa aton nga mga balita national. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19. Taumbayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time last size 23 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Naglambot na ang sa kapinsi 179,000 ang mga depektibo nga balota para sa Mayo 9 nga eleksyon. Sulong kay Comelec Commissioner George Garcia, halin sa 106,000 ka defective ballots, ini ang naglambot sa 178,990. Apang sunod kay Garcia, ang kanamuon sa depektibo nga balota ang manubo sang 1% sa kabugusan nga 67 milyones ka balota nga kinanglan sa eleksyon. Ginalauman sang Comelec nga magsaka kung na ginapaabot pa sang Comelec nga magsaka pang kanamuon sang defective ballots bangod 6 milyones ka mga balota ang ipaidalom sa verification kag 6% pa ang natalana nga iimprenta. Nagpasiguro ang Comelec nga pagasunugon ang mga defektibo nga balota. Kapinaman sa 94.68% kung 63.8 milyones na ang naimprinta nga balota para sa eleksyon. Ginbago sang Comelec ang format sa masunod nga presidential debate sa maabot nga Domingo. Sunod kay Comelec spokesperson James Jimenez, sa unang nga segment mayara sang isa ka general question nga sabton sang tanan nga kandidato. Sunod sa Comelec pagatungaon man ang mga kandidato sa tatlo ka grupo kag magadebate sila sa mga pamangkot. Nahibaluan ang grupo o kung mahibaluan ang grupo sa mga kandidato paagi sa pagagabot 2 ka oras antes ang debate. Ang kandidato ang ginhatagan sang 120 segundos para magsabat kag 30 segundos para sa ribatal. Ginhatagan naman sang Comelec ang kada kandidato sang 60 segundos para sa ilang closing statement. Ang maabot nga debate ang ikaduha sa tatlo ka presidential debate sang Comelec. Sa napulo ka mga kandidato sa pagka-presidente, si Anay Senador Ferdinand Marcos Jr. lamang ang hindi magtambong. Nagapabilin sa gyapon nga neutral si Presidente Rodrigo Duterte sa mga nagapapili sa pagka-presidente sa Mayo 9 eleksyon sa pagsinapol sa National kag Regional Task Forces to End Local Armed Conflict sa Lapu-Lapu City. Ginpahayag ni Duterte nga wala siya nag-endorso sa sinuman nga kandidato sa pagka-presidente. Sunod sa presidente, wala man inisang may ginakampanya nga kandidato. Madumduman, ginendorso sa isa ka faksyon sang PDP laban si Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagka-presidente.
si Marcos ang nagapapili upod ang bata ni Duterte nga si Davao City Mayor Sara Duterte nga nagapapili Vice Presidente. Samtang ipahig sa Presidente nga hindi ni magduwa-duwa nga magproklamar sa mga local officials nga aktibo nga nagakampanya kontra droga kag sa mga rebelde. Ginpaidalon pa sa COMELEC sa re-verification ng mga lugar nga nalakip sa areas of concern angot sa Mayo 9 nga eleksyon. Ang areas of concern ang gina-classify nga green, yellow, orange o kon red depende sa sitwasyon sa lugar. So kay COMELEC Commissioner George Garcia may ginsumiter na nga listahan sa ila pero wala pa sang en-bank resolution nga formal nagadeklarar sa siling nga mga lugar bilang areas of concern. Dugang pa ni Garcia, luyag ni COMELEC Chairman sa damay na pagarungan nga makapatigayon sang re-verification antes nga ipagwa ang listahan. Nagpasiguro si Garcia nga ang listahan ay ipagwa sa madali nga panahon. Samtang ginpahigman sang commissioner nga nagapasiguro ang mga electric cooperatives nga bastante ang power supply sa tion sang eleksyon. Sa mga dugan naton nga balita lokal o balita nasyonal, ginpanghiwala sa Guinness World Records ang claim sa mga supporters ni Anay Senador Ferdinand Marcos Jr. kay Sara Duterte Carpio nga ang pagtelipon sang unit team sa Ilocos Norte ang world's longest caravan. Ang claim ang ginpost sang Marso 26 sa Facebook page nga BBM Sara Unit Team Headquarters Northern Luzon, Crown Legacy Hotel Baguio. Wala nalakip sa post kundi ginpatigayon ang caravan. Nag-comment man ang official FB page sang Guinness nga ining impormasyon ang hindi insakto. Nagdangat na sa masobra 7,000 ka mga tao na apektuhan bangod sa aktibidad sang Bulkan Taal nga napaidalom sa Alert Level 3. Sa pinakahuling nga report sang NDRRMC tubtob Marso 31, ang mga apektado nga tao ang gikan sa 18 ka barangay sa Batangas. May 4,165 ka mga tao o kon 1,209 ka pamilya ang nagatiner sa 20 ka mga evacuation centers kag 500 ka pamilya ang nagatiner sa iban nga lugar. Sulod sa NDRRMC, nakahatag ang gobyerno sang 1.2 milyones pesos nga balor sang bulig sa apektado nga pamilya lakip na food packs. Sa monitoring sang PHIVOLCS, wala sang record nga volcanic earthquake sa Taal, nagligad nga 24 oras. Sa katapusan nga bayan sa aton balita nasyonal, ginpahayag sa Anay Senador kang nagapapili liwat bilang senadora nga si Loren Legarda nga isa kadako nga hangkat sa sektor sa edukasyon ang pandemya. Nagapati si Legarda nga hindi dapat pawalaan ang kinanglanon sang mga manunudlo nga padayon nga nagareklamo sa manubo nga sweldo sa piyak sang ila sini nga serbisyo nga ginahatag sa mga kabataan. Ang Anay Senador ang nanawagan man nga mapasaka kung mapataas ang sweldo sa mga manunudlo sa mga pampubliko nga eskwelahan nga sa salary grade 15 halin sa salary grade 11. Bilang author sang hagna nga One Tablet, One Student Act, kag bilang isa sa mga authors sa Republic Act 10931 o kon ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act, ginpahayag ni Legarda nga matuod nga prioridad niya ang pagpaayo pagid sang tanan nga aspeto sa sektor sang edukasyon. Tinutuyo sang One Tablet, One Student Act nga mahatagan sang tablet gadget sa mga estudyante, samtang ang Republic Act 10931 ang maghatag naman sang libreng edukasyon sa mga kwalipikadong estudyante sa mga pili nga mga state universities and colleges kag local universities and colleges. Pangako ni Legarda, ipadayunon ang pagsuporta sa sektor sa edukasyon agud maangkon sa pungsod ang paghatag sang kalidad ng edukasyon sa kada estudyante nga Pilipino. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Inyo gimamatian aton mga balita sa Action Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life